as a general rule, dapat. In fact, kung tanawon ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtod las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa kung Domingo ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Pila ka simana, pila ka Sunday sa karon nga magaisahanon kita anay sa kahanginan, kita anay ang gaanay sa kahanginan. Antes kita magsugod sang nagdigad nga mga Friday ginpatigayon ang caravan sang tribo Pulahan sining Grupo Progreso. Record isa sang pinakalawig nga parada nga natabo base siguro sa maragtas sang siyudad sa Bacolod 7 ka kilometro. 7 kilometers ang kalabaon sang ginpatigayon nga caravan. Nagpagwa gid sing statement si Merevelio Bing Leonardia ang Grupo Progreso nga nagapangayo sang dispensa sa mga pumuluyo sang siyudad sa Bacolod nga medyo na tagaan sang huol sa traffic. Di talagsa man lang Actually, kung kisa kung mga sako-sako gani sa siyudad sa Bacolod, nagaluntad gid man ang traffic. But siniyo, siyempre kabalo naman kita, may mga nag-ayo gid sila nga ipatigayon ang caravan para man sa sa pagpakita sang support sa mga taga-siyudad sa Bacolod sa Grupo Progreso. 7 kilometers gatabo ang ulo sa buli sa ang karavan sa karamuon sang mga nag-inupod. Good morning man sa station manager Nona Dimala Magbanwa, News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa taran nga tagpalamati sang Aksyon Radyo Bacolod. Live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Sining aga magahatag kita sang tips kung paano patigayon makakuha sang healthy lifestyle. Kinahanglan gina naton sa karon sa ka-stressful sang pangabuhi halin sa pandemya, karon politika naman, halin sa pagpili sang presidente, pagpili sang aton mga lideres sang pungsod Pilipinas. Gira sa Ukraine kag Russia, tanan-tanan na lang ti mahatag kita karon sang tips kung kita nga mga simple nga mga tawo. Paano kita makapangabuhi isang husto, makapangabuhi isang patas, makapangabuhi nga nagatinguha. Wala nagapanghalid sa aton isig kapareho. Kag siyempre, ang pinakauna naton kung nga tips, kung paano bala matagaan sang masuporta ang aton nga ikaayong lawas. Mangin bisita naton sini nga aga. Dugay-dugay, mga tunga-tunga sa aton programa, ang Congressman Aspirant, Congressman Dan Atayde. Aton sa karon kilalahon, isa-isa ho naton. Sino bala si Dani Atayde? Ano bala ang iya vision para sa Bacolod? Ano bala ang background siling tao nga naga-aspirar nga magbulig sa Bacolod non? Upod man naton karon ang tigbatas nga si Marlon Solidom. Aton man istoryahon ano bala ang iya nga tuyo nga makapila na sa mapaslawan, hindi lipod sa tanan, makapila na sa mapaslawan sa iya pagpadalagan bilang konsihal, pero nagabato gyapon, nagaubra sang libre dira sa Bing Office. Pero ka isa ni sa mga in charge sang Bing Office, so kung bulig ini nga gugma office. Okay, so unahon naton anay ining sini nga mga inadlaw. Grabe ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Siyempre, sa pagpaninguha, hindi tagin niya ma-discount. Ihatag-tagid permi ang pagdayaw kung sisino to ang dapat dayawon. Ginadayaw gid naton ang EOC, kung Emergency Operations Center, sa ila epektibo nga pagbato sa COVID-19 sa pagplano, careful planning, delicate planning, systematic nga pagplastar sang mga executive order, gapulihay ni sila mo, ensakto nga pagpamutang sa mga tao, husto nga mga tao sa mga barangay, sa mga vaccination centers, sa mga
pagpabalo sang mga protokol naton para magnubo ang syudad sa Bacolod ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. I think 5 to 6 days na nga isa, duha ang mga kaso sang COVID-19. Kag ang pinakanami nga balita is that sa sila nga mga inadlaw, wala gid sang nagkalamatay sa COVID-19. Kung sang una, kasimple na lang, magambal kita subong nga adlaw, pulo ang patay, 15 ang patay sa tunga-tunga gid sang pandemya. Do wala lang. Doon na butang, doon na install na sa aton balang okay, COVID na, patay na. But sa mga tao nga nahulan, pertiin na kasakit. Hamak mo ginupod sila sang natabo nga pandemya, gindalahig sila sa sinang nga tuig na mudamo gid 2020. Grabe gid ang mga nagkalamatay sa COVID-19. Now, amo ni bala, ginkayo gid sang syudad sa Bacolod ang ila pagtatap sang COVID-19, ang pagkontra nila sa COVID-19 para hindi na iya ang ekonomiya wala pa na. Ang kabuhi gid sa tao ang pinakaimportante. Now, nagadutay ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Ang tao nagbalik ang kalipay, nagbalik ang kasadya. Speaking sina, mabalik ko anay. Ay dugay gali isalot ko lang, ipanglawag ko uli ang mga nagdalaog sa nagligad nga si Mana sa aton nga Istorya Espesyal Trivia. Kay do 30 nakabilog ang aton nalawag, do ang mga nakakuha, do sobra pa lang pulo. Ti kung hindi nyo di pagkwaon, ako na lang ni 200 paningaloda, dugay ipanglawag naton ang mga ngalan nila. Kag hindi tagyapon kataka, malawag katagyapon pulo ka mga questions sa aton trivia questions no sa Istorya Espesyal. Pero antes yun mayong aga lang sa kay Grace Foss, mayong aga, mayong Domingo, Sir Mark, sa inyo tananda, kag sa akong pamilya sa tuong La Castellana. To Bicol? O, Bicol, pagikuno. Best regards. Keep safe. Sana all, may 200 pesos. Thank you, Ray. Sincero nga manog serbisyo. Amo na si Kong Atay. Wow! Herna Rose, querido. Good morning, Sir Mark. Have a blessed Sunday. Have a blessed Sunday man sa inyo. Simbagid ta karon ha. Pinaka-importante na sa aton kabuhi. Tanan-tanan ni mo unta, sako ta sa kasmana, give time para sa Ginoo naton. Kay kung kinanglan naton magkaon, kag kinanglan nat sang dughan naton sang kasadya, tiyan naton mga mabusog para sa aton ni kayong lawas, kinanglan man magkaon sang aton espiritu, sang aton soul, kag ina ang word sang aton Ginoo. Elvera Hilogo, good morning, Ma'am Jo. Oy. Sige. Okay. So this time, makadto kita anay sa pila naton ka mga topics kagabi. Isugpon ko to sa karaban. Nagpulaman ang kolor sang plaza publika sang syudad sa Bacolod. Kihilid daw lang bala. Kay for how many years, duha na katuig nga ginigo kita sa pandemya. Wala kita nakatililipon. Speaking sina. May napiran lang ko bala. Sang maskara sang tuig 1980 sang tiyempo ni Mayor Digoy Montalvo, ginigo ang syudad sa Bacolod sang grabe nga krisis sa kalamay. Amo atong pagsulod sang fructose, sang mga alternative bala nga kalamay, ti kabalo naman kita nga ang syudad sa Bacolod kag ang Negros Occidental ang iyas ni nga dugo sang ekonomiya. Amo ang kalamay, amo ang tubo. Now, amo gito nga time nga nagsinulod ang mga alternative nga mga sugar, why choice ang mga tao sa Negros kag sa syudad sa Bacolod kundi pataasan ang presyo sang kalamay. Mag-amo na gani gakabalda ina ang ekonomiya. No. Panubuan ang presyo sang kalamay. Mag-amo na gani pildi na ang aton nga mga planters. Garandaw na sa ilang mga tinawo. Anong isyoldo nila? Kaya perdi ang kalamay. Grabe nga krisis ang nag-igo sa itong 1980. Amo man ang pagkabunggo sang MV Don Juan. Kung sa diin 15 ang nagkalamatay, kag 115 ang missing sa nga nga time. So, para ibalik, ining kasadya sang Bacolod noon, sanday Mayor Digoy Montalvo, kag ang iya nga partner, nga tourism officer that time, si Mayor Evelio Binglo Nadia, nagpaminsar sang way para ibalik ang yuhom sa mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod paagi sa pagpatigayon, sa paghimo, sa pagbunag sining Mascara Festival. Itago ang kasubo sa nagayuhom
nga maskara. Amo na siya ang ginhimo nilang solusyon para anuman nga kasakitan, anuman nga krisis ang ginagyan sa sulad sa Bacolod, nagapabilin gihapon nga nagayuhom. Paagdisan paagin na lang sa Maskara Festival, ang tao nagkadto sa dalan, ang tao nagsinadya, dugin boost liwat ang moral sa sulad sa Bacolod para mabalik sa kapisan, mabalik sa kasadya, mabalik ang moral sa isa ka tawo, ma-lift up isar sa pagtilaw. Ang faktor ha, that time tourism officer si Mayor Evelio Bing Leonardia. Now, ang sulod sa Bacolod, liwat naman nga ginigo sa pandemya. Liwat naman nga ginigo sa grabe nga pagtilaw. Ang remaining factor dira, si Mayor Evelio Bing Leonardia sa gihapon, guys, ang ara dira. Siya gihapon ang nangin solusyon, isa sa mga nangin solusyon kung paano kita na-recover sa grabe nga pagtilaw nga ginhatag liwat sang kabuhi sang mga Bacolod nun. Grabe nga problema, grabe nga inagiyan, halos ang tao ginagutom, sino abing hindi, bilog ang kalibutan ng igo mo. But ang remaining factor, ang tao nga ara gihapon sa likod naton, si Mayor Evelio Bing Leonardia. Ara siya sa gihapon sa likod naton para magbulig upod sa grupo Progreso. Nakita ko lang, napirang ko lang kagapon tuod, no? Sa una sang pandemya, si Mayor ara sa likod sina sa pagbunag sa mayang Maskara Festival, subong na nagka-problema naman, kag nakatibawas naman ang sa likod gihapon, si Mayor Evelio Bing Leonardia. Balo ka sa isa sa pangabuhi sang tao, ibutang tanan lang sa mga puloy-an, importante gidya ang role sang amay sa decision making sang pagpangabuhi. So kung wala ni siya, wala guro nagamo ni, wala naglambot, wala ta na panubo sa level 1 ang syudad sa Bacolod, kag ang pinakagrabe na performance at ngidayawon niya ang syudad sa Bacolod, numero 1 ya sa bilog nga Western Visayas kung pagpakigbato lang sa COVID-19 ang pagaistoryahan. That's why, mga plangga, guys, naga-enjoy ka mo subong kung ano ang gina-enjoy nyo subong. Nagapamall na kamo, ang mga kabataan nyo, kamo, nagbalik na sa obra, daw normal na siya. Ang mga sports-minded, nagabalik na subong basketball. Tanan-tanan kita nakabinipisyo sa obra sang aton amay, sa obra sang aton mga lideres sang gobyerno. Gusto ko lang yung magdayaw. I-reiterate ko gidya, nga sa sini nga programa, idayawon ta kung sino ang dapat dayawon. Sa gobyerno man, sa kung sino man nga sektor, nga nagahatag bulig para sa ikaayo sang pagpangabuhi sang taga-syudad sang Bacolod. Nalingaw na ako, dyanay ka. Aton anay tawgan, abi, unahon naton na lang si Councilor Marlon Solidom para kamustahon man siya sa duha ka adlaw ni itsura nila kagabi mga hago-hago pero wala butangan sang ila kalipay tungod sa mga pagpakita sang suporta sang tribo Pulahan sa grupo Progreso. Samtang ginatawgan siya, aton anay nga ipanglawagon ang mga nagdaog. Ipasa ko na ini ha. Ang mga nagdaog sang nagligad nga sir, but lonely kada sa hindi ko lonely. Nagaisahanon kita anay kay si may mga obligasyon man si Councilor Ising Salanga, no? May mga obligasyon man. Kag basi makiganta ko pagkuwanta pa din sa liwat. Okay. So ari ang mga nagdalaog. Mati ka mo sang nagligad ng mga sinimana. Ari ang nagdaog. Awat pa na 200 pesos bala is 200 pesos. Sige. Sa question number 1 ang nagdaog si Nilo Casilagan. Herna Rose Quirido. Wala Hern, why ta ka na loadan? Sorry gid, no winner sa number 3. Balo ka ang mga winners ni naton dapat insakto gid ang ilang spelling, insakto gid ang ilang sabat. Okay, kay para man sa inyo ano na sa mo learning man sa gihapon. Question number 5, Azel Sunshine. Question number 6, Jocelyn Song Comedia. Catherine De Baide sa number 7. Number 8, Iris Elaos Tagulaplap. Question number 9, J. Chua Dadal. Question number 10, Estan Vectoriano. Natagaan ko na niya, na-forwardan ko na ni si Sir Estan. Okay. So, ato na, ara na sa linya, si Tigbatas, no retreat, no surrender, Marlon Solidom. Sir, good morning.
Maayo mapula nga agas. Mapula nga agas sa imo abyan Mark. Oh. Tanan nga nagapamati sa imo bantugan nga programa isa ka mayad nga aga sa imo. Kamusta na? Kamusta ang duha ka adlaw nga eksperyensya? Caravan, opening salvo sang Grupo Pulahan. Kamusta? Si Arido utan kasubong kay ti kagabi mga alas 10:30 na natapos kag sa nagligad to nga adlaw ti karaban kita ti ginalapyo man ang laton lawas kay ti kadamo-damo sang tao kagabi iban way kapanyapon pero nagpabilin gid saksi man ang mga nagalantaw to kahapon bugos nga bakulod nga ang tao dito hasta na lapit alas 11 na ara sa gihapon hindi magpalauli no ato ka man dito kita naman ka in fact ikaw ga ito nag-host mo sa pagisiguro nga nagpadamo to kay tiara ka man naman. ako na siling ko nga gapula no kagatuya ti aton iambal nga atuya hindi why siyang artista why bayad why hakot ang tao nagtinir dito ya idol Mark. Amo na kanihambal ko bla Cons Marlon. Ang syudad sa Bacolod, siyempre isa sa syudad sa bilog ng kalibutan inigo sang pandemya. Need pa kita magkuha sa mga national artist na artista sa Metro Manila kay may ara kita sang local artist sa syudad sa Bacolod. Duha na sila katuig nga wala naka-income, duha na sila katuig nga wala gin napasundayag ang ilang mga abilidad bilang aton local talents, di ba? Oo. Ang opening salvo supposedly ang tao gakadto agud mamati sang diskurso kag plataporma sang kada kandidato agud nga mangpa nila anong ginawaragwag kag ginapakidaway sa mga kandidato hindi concept in kadto ang tao to hindi nagkadto para mamati sang konserto kundi plataporma ang pamatian nila. Correct. Ako na yang ambal ni Mayor Bing tapos ang losto na you said it right nga dapat locals no kaya una tumandok ang gina-banner naton ang mga tao nga nagtambong sa tumandok ang local artist na bakulod gid kaya sustinihon ta kung may ara gid man i-promote ang aton sariling atin no taga bakulod gid biyan Mark. Correct. Irikta ko na. Kamusta ang Bing Office? Malakang mga kauturan. Si Cons Marlon Solidom in charge ni siya sang Bing Office so kung bulig ini nga gugma office kung sa diin nagapanghatag sa medical kag burial assistance. Kamusta ang eksperyensya mo da bilang pamuno sining Bing Office, Cons? Sa sulod sa ang malapit 3 ka tuig naging tugyan ina ni Mayor kag ni Councilor Ising Salanga sa akon kay the public of course knows nga si Councilor Ising Salanga na manghod ni Mark Salanga nagkonsyal na iyay na sang una give it to Councilor Salanga ging palangga man siyang tao ging buligan siyang tao amo nang isa man ka faktor nga nagpadaog sa iya ng linibo nga nabuligan sina nga programa pagkatapos sa eleksyon nga way kita ging pala ging officer na ni Mayor sa aton ging baton naton siling Mayor niya voluntaryo na way kwarta away na sweldo tingin baton ko no despite the fact na tising ko labas pang aton kapirdihan kay luyagid naton magserbisyo ging baton naton ina tubtub subong naga-serbisyo kita dira by the way to the listening public upod ko dira si Mark Salanga to be honest with all candor mga 25,000 man ang akon istorya interview up close and personal alin sa nagsugod kita dira asumer tungko dira sa sinang opisina. Padayon, in fact, amo niya yung flagship project ni Mayor Bing kaya ang dalan importante, ang taytay importante. Pero kung ang tao ara sa ospital kaya sa balatian, ang taytay kag dalan, hindi gid makabulig kag makatabang. Ang makatabang kwarta. Amo na nga ging conceptualize ni Mayor, ging tuko din na nagapangatag kita sina. It is a very fulfilling experience on my part. So, on my part, kaya nakaserbisyo bala kita sa Pumuluyo, only nga hindi kita konsyal. Lain man na yan, nagserbisyo kita nga konsyal kita. For now,
sige nga itong pangatag sa nagligad nga mga sinimana. Kasi kung inyo manotice, dali lang ang processing kag ang payout naton. Pero tungod kay eleksyon subong, temporarily nag-halt, nag-stop kita anay pamaton sa Correct. application until further notice kay may ginabagay pa ang mga guidelines tungod kabalo ka mo ti election season, gabantay ang kontra mo. Kaya basible makikita sa buho o mambal mo, gamiton nila sa politika. Kabalo ka nga itong kontra, gakwa na, gapamintaha, bala, gabantay. Ambal ni Mayor Bing, hindi ka pagtagaan niya sila buho, nabasi gamiton naman nila sa aton. Although nga ato niya, subong, although nga ato niya, tuod gida, kay kitaya, Cons Marlon, nagatubang sa mga tao nga palanghuy-huy, kiti may mga cancer. Ginadialysis every week. Okay. Daw kung hindi ka gani abyan mag preparado da kung hindi mo gina sa puso ang trabaho mo, mabuong ang imo kurasyon nga daw garapon nga. Kita mo da tao mo ginadialysis kung isa dira may mga pilas pa dalon dira. Gabi, no? Isa dira Nag-opera? gasungkod pa. Minitutuod gid nga serbisyo mo na makitaan mo matuod nga dagway sang serbisyo bala na makitaan mo ikaw saksi ka gidala no. Siling ko amo ini siya ang akwan gid ang imahen sa serbisyo nga tutuod ni Mayor Bingo Nadia para sa mga pigado. Ang iba niya sugid lang na mo, ang iba niya pamantay sa ginimot. Amo na kay kalaway kay nga kita yung trabaho sila wala gabantay. Ang mayutan ng trabaho man sila kung gabulig kita diri sa tao, dapat bulig man sila imbis nga bandayan nila. Kundi sige-sige na ang aton na programa, ginahulat pa naton ang instruction abi kung saan o kita magbalik no sa mga nagapamati dira nga possibly buwas magalinya dira kag magapangabulig stay put lang kay ulaton naton anay ang instruction kung saan o kita magbalik pamaton liwat but for sure kabalugin ko hindi niya ni Mayor Bing pagtagaan sa vlog ini kaya mo ni siyang maayo gid day in and day out eleksyon o puno eleksyon ari niya nga programa hindi iya nga daw san termo nga kung gadalagan ka subong lang kamuya magserbisyo okay, eleksyon o kung wala eleksyon niya abyan mark nila sige nga programa. Okay, kadto ko sa second to the last question akon. Si Cons Marlon Solidom makapila na mapaslawan sa iyang attempt nga magpadalagan bilang konsel sa siyudad sa Bacolod. Ano ang gatong, ano ang nagahatag strength, ano ang nagahatag kusog kay Tigbatas Marlon Solidom nga magasigi gihapon sa iya nga plano nga magserbisyo sa siyudad sa Bacolod. Maayo na kay pamangkot mo na abyan kay kadamo na sa nagapamangkot sa ako niya way ka na ginalapyo kay nakapoy way ka malingkam siguro sa tanan nga kandidato subong pa nagapapili no kita ang pinakadamo sang eleksyon nga napaslawan no ikanon po na niya nga dalagan di kaya nahuya magambal na sa tao kaya dapat mangin transparent kita dapat mabalaan siyang tao ikanon po na niya nga dalagan na muna ginambal ko nga madibon ako di sa kada tion nga ako nagakapukan nadasma mambal ang tao yan nga dalagan kabalo ka mo kung hindi kita seryoso sa aton advokasya kag determinasyon nga magserbisyo, isa, duwa, ka tatlo ka mapirdi, tama na na. Dudla ka na. Pero di, why ko kadudlaan, kaya nga, ako nagakilala, nga mabot kita nga adlaw, nga i-honor ini isang Ginoo ang aton handom. Kag i-honor ini isang tao, kaya makita nila yung nga nagserbisyo, kita mo nagasiling ko abyan mas, na mga kandidato nga nagdalagan, nagkampanya, nagdaog, nagserbisyo. Ako yung nagkampanya, nagdalagan, wala nagdaog, nagaserbisyo nga way pa sang sweldo. So mo nang burning desire nga rin sa sulod sa akon kay Ibusuon, nagadaba-daba, kanuyagin nato magserbisyo bilang konsihal sa siyudad sa Bacolod. Amo ning ginambal gani nako na nga no retreat no surrender ning aton niya gani nga slogan. Kay di, sa dalayon na abyan no kay ang ako niya pagkilala ang taklong sa padayon niya nga igod kasulod man siya sa arkan ni Nuwa mo. Persistence is what makes a man. Di amo na nga padayon kita nga padayon dalagan. Kay luyagid nato niya
mag-serbisyo sa pumuluyo bilang konsyal. Kagabay pa nga makita nila sa pumuluyo bala abyan Mark. Ang aton sinseridad, ang kaputli sa aton handom, although sisiling ko, hindi ko perfecto nga tao, pero sa bugay sang Ginoo, nagpakita man kita sa aton serbisyo sa tao sa sulod sang 3 ka tuig nga hindi konsihal nagserbisyo dira sa Bing office nga wala sang sweldo, voluntaryo upod sa kay Mark Salanga. Okay, last na lang gid ato na lipoton. Ano ang imo nakita Cons sa Grupo Progreso, particularly sa kay Mayor Evelio Bing Lunardia nga humalin sang una nagupod ka na sa iya kag wala ka na naghalin. Okay, nautod kita. So, thank you. Madamo gid nga salamat. Cons Marlon Solidom. Nautod kita. Okay lang kay maplastar na lang ta. At least, nabatian taman-tanan, klaro, ang pagplastar ni Cons Marlon Solidom. Gaan taman luwata sang higayon si Cons Marlon sa mga masunod naman nga programa diri sa Istorya Espesyal. Aton gidya klarohon ha. Madayaw lang kita ya sa mga obra, sa mga performance nga dapat dayawon. And nung kakita maghaboy sang lutak, sang higko sa piyak man niya nga grupo kung sa diin gina-build up Manila ang ilaman nga grupo. Okay? Ang amon niya galing niya, nagaplastar lang kami sang mga maawi nga balita sa mga benepisyo nga makuha ninyo sa gobyerno. Amo na siya bala, ang ginpatukod niya Bacolod Servicio Patrol, wala na siya nagapangguba, wala na siya naga-intra sa kunano to yang diskusyon dira sa social media. Ang amon nang niya is that mapabalo namon sa mga pumuloy susunod sa Bacolod nga may benepisyo kamo. Pareho sang Bing office. Ang mga may maintenance gali pwede makakuha financial assistance. Kag hindi lang niya eleksyon. Nagsugod din ng Bing office kung bulig ini nga gugma office sa 2016. Pagpungko ko dira ko gina-appreciate ang matuod-tuod nga pagserbisyo sang gobyerno. Kay ang tanan-tanan nagapangayhay every day 100, 200 nagakadto dira, almost 70% senior citizen nagareklamo nga way na mga kabataan, wala income, wala tanan, di nagapangayo sang bulig sa gobyerno. Kag ginatagaan gina naton yan sang financial assistance. Ang kabakaluluoy gid ini mga ginadialysis bala nagakadto da sa lobby sang Bacolod Government Center, naga-discolor na balalain ang kolor sang panit. Kag nagaayo, sir, basi pwede ko da ka-apply? Pwede gid ma'am, pwede gid. Sir, kay balo ka? Sa kasmana, kaduwa, katatlo ko i-dialysis. Ang tao, dumaan mo mabuhi bala. Kung ikaw kisa nagkatataps na sa ila, matandog kagid. Every day sa imo kabuhi. So, siling ko gani. Siling ko, kanami sa Diyos, kikita gaanay ko opportunity nga makaserbisyo sang matuod-tuod. Sa una, sang gintugyan ina kay Councilor Israel Salanga, ining Bing office, ginhimo ginila ang wayman nga para mahimo ina nga systematic katama. Sang una, dugay gina sa balo kamo. Ang legal nga pamaagi sang financial assistance, wala hindi na pwede nga ihatag lang simo pagkaaga. Kay damo-damo sang dokumento nga ginahawiran, damo-damo sang mga departamento nga hapitan sina para masigurado nga ang kwarta sang gobyerno makadto sa tao. Personal. Ati ako yaway ko kabalo kung ano man ang mga issues na daya ko miara man. Pero nga akon lang ya matuod-tuod gidya nga experience every day sa akon kabuhi kadara ako dira pag samtang naga-cater ko na sila perti kabugat sa dughan perti ka inablang masubuan ka man do inablang ka upod ka man do one kaysa sa imo kabuhi bala do part ka sa sila nga tao kay ti interview mo sa mo do ma-feel mo kung ano na feel ya kag pagpuli mo fulfilled kag ikatama nga damo-damo ka sang nabuligan through man sa opisina ni Mayor Evelio Bing Lunardia. Pero dyan ay kailawag ko ni anay bala. Ang mga winners pagid sang March 20 naman nagligad nga si Mana. Okay, wala may nagdaog. Ang sa question number 3 na lang ta kay balo ka ginistikto ko ni kay para learning man ni sa aton mga tagpalamati nga dapat kung mag-answer kita, i-answer tagid sang tsakto kay para tsakto ang spelling, insakto nga word nahan. Sa question number 3, Eden Mondido. Ang answer ya, Sakadas. Number 4, Estan Victoriano. Bao! Daog na naman si Estan. Number 6, Catherine Debaide. Number 7, Marisa Jocaden. Number 9, Kayla Marie.
Kayla Marie. Nahan amo ni saang aton mga winner. Ay nagligad gali, hindi ko na natani pagkuan pag imuno. Pero amo ni vlog namba ko sa inyo maghalong gid kamo pirmi kay ang kabuhi split second lang gid. Sang nagligad nga Friday, Thursday I mean, naupod ko pa ang akon cousin ining si Angel Pasman, naga selfie pa nagamba pa sa sakon. Manong selfie tabi. Wala kami nag-expect nga sang among kaagahon mautas ang iya kabuhi. Kung may nakabati ka mo sa balita, inang na-hit and run sa Lacson Street, pakaisa ko na siya. Kag miyembro na siya sang Bing Office. Isa na siya sa nagka-facilitate sang bulig para sa mga pumuluyo. Ti na ibanan gi kami isa. Ti mambal sila nga damo ang empleyado sa gobyerno. No. Hindi amunos nakadamo. 20 kami da sobra, kulang kami gyapon. Ginakulang kami sa tao, ginakulang kami sa nakigusto gid namon nga makaserbisyo sang matuod-tuod sa aton mga pumuluyo. Bahala dang politika, bahala kung ano kakakolor, kadto ka lang kung gamasakit ka, kadto ka lang kay buligan kagid sang Bing Office kung bulig ini nga gugma office. So karon naman, this morning ari na ang aton dinapit nga bisita. Aton sa kilalahon sang matulid ining aspiring congressman sang siyudad sa Bacolod, Dan Atayde. Ari sa subong sa aton atubang, no? Why question na? Tisoy gid man gali. Kag i-share ko lang sa inyo, kanayanaya gid nga tao kamag-an, mabalaan mo gid ang aura sang tao bla nga maayo panimuot. Ining si Congressman Dan Atayde. Sir, good morning. Kabalo ko kapoy ka sir pero nagadto ka gid. Thank you so much. Mayong aga, Mark. Salamat gid sa pag-imbitar sa ako ng kitagamo ko tiyempo makambal diri sa mga mga kapamati subong. Sir, gusto gid mabalaan sang pumuluy sa siyudad sa Bacolod. Ano bala ang background ni Dan Atayde? Ano din siya nag-school? Anong inatapusan? Anong subong ang current nga obra ni Kong Dan? Actually, nag-college ko sa Lasal Bacolod. Lasal Bacolod. Lasal Bacolod. And then, I also ipadala ako sa Singapore to do study logistics, no? Pero it's a training for logistics. So that's why ang akong profession gidya is really batang pier gidya ang ako na profession. Pang ekonomiya gidya ang ako na profession. Why Batang Pier? Well, dugay ko di sa pantalan sa Bacolod. Upod kay Attorney Sammy Palangka. Kag dirigid ko pangabuhi. Dirigid ko yan learn tanan ng dapat maayo gidya na buligan ng Bacolod City para sa ekonomiya. Kabalo ka Mark, ang ekonomiya tanan ara sa pantalan. So makita mo gidya paano gidya buligan ng Bacolod para at least maayo ang ekonomiya ara gid sa pantalan. Ang sikreto ara sa pantalan. Ara sa pantalan. Para that's the one mabalaan mo gidya paano mo buligan ng syudad para maayo ang ekonomiya. Although ang ekonomiya sa Bacolod subon maayo man gid, no. Wala gid ya problema, no. Maayo ang kay Mayor Bing, progreso gid, damo mga structures, maayo ekonomiya. Galing si Dan Atayde, gusto magid magbulig pagit sa pamuluyo para at least mga ibang tagaan makaobra, mga small, mga MES, mga medium, small and micro economics pwede naton buligan kag mabuling agad nato ekonomiya in terms ng mga progress, technically, mausbong pagid ang ato ekonomiya. Damo, curious. Logistics is the way to go now. Logistics is the way to go now para mabuling sa kasyudad. Logistics is the future. And amo ni gid makabulig sa Bacolod. Gusto ko ibo ng Bacolod do. Mark, gusto ko do. This is really what's my dream. No? Will happen. That's when naglagong ko as congressman. I want the world to be closer to Bacolod City. And inidamo mabuligan ng mga pigado manggid. At least maayo ila pakambuhi. Kadto ko da karon. Ba't kilalahon ta kanay mayo? Okay. Sir, si Dan Atayde taga diin gid sa Bacolod. Well, tiga Villamonte ko, no? 30 years na ako sa Villamonte and isa ko Bacolod noon. And why mo ko plano magpolitika sa una? Galing kita ko, galakat ko lawig. Napensa ko, kailangan buligan ko ng Bacolod. Plangga ko ng Bacolod. Plangga ko ng Bacolod noon. And amo lagi dyan mabuligan ko nga
I want to help Bacolod City. I want to help Bacolod City. Wala ko intensyon na lain. Ako niya may hadlok ko sa Ginoo. Gusto ko niya bulikan ng tao. Pila ka mo ka mag-utod, sir, kag kamusta ang mga utod mo? Ano subong ang ilang nga status man sa pagpangabuhi? Well, okay sila. Tungkol ang training sa kamay namon is every child has his own business, no? So like si anong kami mag-utod, May mga politician na. subong way na. Okay. So, well, politika ang ba nila, wala ko experience, but damo ko parente sa politika as well. So, like si Raul Rocco is also related to me. And then damo ko relatives na politiko. That is why I'm very familiar with politics as well. But why ko gana sa una? Why ko gana sa una? Ano pala next week pa man ko Why ko gana sa una? Galing, nowadays, I think, naglakat na ko lawig. Time to run and to help the Bacolodon people. Plangga ko Bacolodon, Marca. Plangga ko rin. Wow. Ano nagbugtaw ka lang pagkaaga nga ano man? well- Maserbisyo ko. Ano nag-encourage kay Dan Atayde para testingan ang sulad sa Bacolod kag willing magbulig sa sulad sa Bacolod? This started around, I think, 3 years ago. 3 years ago. Si Attorney Sammy Palangka, very close na sa family namon, and plangga ko gid siya, no? He told me one time, Dan, lagan ka. Kulbaan pa ko to. Anong laganon ko? Ano naganon ko? Inosente ka dyan. Ano naganon ko? Lagan ka, congressman. Kilananong lagan ka sa congressman para madayon na gid ang plano ko kag mabulig mo gid ang Bacolod City. Kilanano dan magiho sini para sa Bacolod people. So, bako na minsan ko, sige to, paminsan ako mayo. And then after that, lawig-lawig. And then, slowly, siyempre, mga amigo ko, tiga Pantalan, do pamilya man kami mayuhay kami. So pare, lagan ka na. Yan ba ko? Arts, ako lang isa? O, ikaw lang isa, lagan ka. Independent. Di ba nagsugod ko independent, di ba? So, and then there, I filed, and then may plano man na. Plano for the best for Bacolod City. Kaya, tutod niya, help gid ya. Especially mga sectoral areas na itong biligang gid natin, Mark, like sa fishing sector. Fisher folks. Fisher folks natin niya, wala ta fish port, maayo para sila. So, and then, that's an economy. Mabulikan nato sila. Lang tama mga Nabotas, Malabon. Di ba la? Center. So, kita mo ekonomiya dito. Maayo, di ba la? So, we can improve the fishing folks natin economy. Fishing industry. Fishing industry natin. We can have mga food processing already, canning, and those things. Diba? We can advance sila. Abante lang ta. Abante. So, sa mga fisher folks mo, we can help them. And then mga sectoral, mga livelihood sectors, kita natin mga small farmers, may plano ko sila. It's a kamote thing, pero mahimot kamote flour mill. Para sila, cooperative style, it's not a big thing, pero at least makabuli ka sila. Di ba la? And then damo ko plans also in terms of mga sectoral for the senior citizen, sa transport groups, sa mga drivers, tutud, may plano ko mabuli sila. Kung ako lang mamati sa imo, sa ulo mo almost ang imo nga ginapanghambal. Ano ang background ni Dan Atayde sa businesses, sa management? Anong Well, ang background ko, actually, I started as a marketing man. Nagahinti-hinti man ko. And then after that, I went into management. Manager man ko. And then after that, I went into logistics. Kulang taon mo. Kakambal din si mo, no? Manager man ko. Manager ko! Tamo nyo, manager, grabe lang ganyan. Manager ko. Sorry, continue. Okay, sorry, kid. No? Grabe po. Sige. And then, logistics, and then, mga commodity trading. So basically, like subong commodity, kataas-taas to ng presyo ng fuel, kataas, di ba la? So pati yung bugas, mataas na, everything masaka. So that's why si Dan Atayde gusto ko niya i-convert ang Bacolod City into a logistics, one of the logistics center hub of the Philippines. Kung nataon mo ang Bacolod City, ara sa tunga ganyan sa Pilipinas, perfect spot space para himiyon logistics, we can call it the logistics capital in the future. Di ba la? So, so this tutuod, mabuligan natin ng Bacolod. Aragin ng Bacolod, ready na. Mayor Bing made Bacolod City ready already. And friendly city. Ang mga tao, kabuot, ang Bacolod nun buot kidya, wala kidya do, kanami kidya storyondo. Soft-spoken. And then, Like yourself. And ininiya do,
do at least, you know, move for abante tayo mataganda ubra mga pigado at least ang pakabuhi sa pigado maayo na gid, di ba? Ang mga importante sa paano natin sila buligan, di ba? In the sectoral areas, paano natin sila buligan, di ba? So Dana Taide is here to help for Bacolod City. Buligan ko mataran. Wow! Why choose Grupo Progreso nga si Mayor Bing? Oh, well, tutuwad lang yan. So, doon una, independent man ako. And then, after for a while, sang December 8, nag-meet kami ni Mayor Bing sa church, no? That was our first time na, since I filed my candidacy, or even before, nag-meet kami ni Mayor Bing sa Immaculate Conception Church. Kag, di na kami nagstorya sugod-sugod. Opo na, nagpakilala sa amon si Kapitan Flores. Tungkol kami ni Kapitan Flores, migo man gid eh. Si Dana Taide, damo migo man, di ba? So, Romel? si Romel, Kapitan Romel Flores. So, strane kami. So, nag-introduce din. Siyempre, talk. Tapos ang balit ni Mayor Bing, anong plano mo naglagan ko sa Bacolod? Tingin, explain ko ang plano ko. Mayor, why ko kapangaway? Ako yung tutod ya, kapamigo. Kag, ang akon focus siya, buligan ng Bacolod nun. Amo lang akon kiti ya. Amo lang akon na advokasya. Amo lang naglagan ko. Buligan ko ang Bacolod nun. Okay, kabalo ko madamo ka pa activities kong no mahatag ko sang last question parting hindi early question tagaan ko na lang ikaw sang way subong para maghatag mensahe sa tanan nga Bacolod noon nga nagapamati subong sa radyo, sa social media sang Aksyon Radyo Bacolod. Mayong aga sa tanan, ako si Dana Taide, isa ka Bacolod noon, isa ka Batang Pier. Ari ko di para mabulig sang kayuhan, sang mayo pangabuhi sang ato na pumuluyo, sa ato mga pigado na kapamati subong na si Dana Taide, ari di. Especially, actually, nalipat ko man, Mark, no, ang sa health sector, may aram ako dukang gusto ni buligan ang barangay health centers, no? Amo na isa ka dyan. Dapat dugay na ni, actually, may ara ni, no? Dapat butakan natin sa aton medical equipment atong barangay health centers para mas palapit sila sa mga tao, sa mga pigado na hindi ka biyahe layo, di ba? Correct. So, amo na himukok. Hindi na kinanglan gid mo ospital gid mo. Yes. So, you know, kung makagtang kasi doon, hindi ka na malakalakad layo, di ba? So, may injection na da. So, amo na, tas, mga dialysis center, ibutang nato sila da, na amo na ginastorya naman sa Grupo Progreso na free dialysis center sa mga barangay health centers. Correct. Okay, Tapos, buta mo x-ray machine, butakan mo sa iba na gamit. Mayo. Tapos ang amon educational na mabuligan sila, tutuod ako ng educational system, I want to teach the children for the future. So that is why buligan ginato ng mga teachers, buligan nato mga kabataan sa educational program, additional pagid. You know, we can add engineering students, the scholarship na dana tayo the scholarship program ng engineers, dana tayo the scholarship nurses, dama ko scholarship program na mahatag. Kagpasalamat sa kay Mayor Bing also ang expansion sa ato na Bacolod City College. Grabe. So we can add more there. Para at least, you know, abante lang ta. Para, diba? So, bulig yun. Lain gid mo nga compact congressman down solid kay para at least ang pagbinuligay, ang pag-asenso sa Bacolod, ang pagprogreso sa Bacolod, grabe. Yes, at least, you know, I can see Bacolod in 5 years. Grabe na di. Ang ekonomiya sa Bacolod. May igrabe pa ni. Actually, May igrabe pa ni. That's why. Ang dream ko gani, himuon ko Singapore ang Bacolod City. Nakabati ko na. Yes, though, which I can do it. Which we can, Bacolod doon. Basta mabuligay lang ta, mahimogid na to na. Madamo nga salamat. Congressman Dan Atayde. Sir, salamat gid kabalo ko sako ka pa. Salamat gid. Ay, salamat gid, Mark, Action Mark. Salamat gid, ato na mayo gid mayo. Salamat sa pakimbitar sa ako. Thank you sa tanan sa kapamati subong. Ako si Dan Atayde liwat. Salamat gid. Okay. Thank you so much, Kong Dan Atayde. So, kadto kita sa kuan. Okay na kung abot kung may kadtuan ka pa. Thank you so much. Thank you. Mataas mga tao. 6'6". Grabe, 6 ang height, perte. So, kadto kita na sa aton nga trivia. Balik kita. Diyan ka. Pero hindi ko pwede ka trivia kung hindi ko anay magkapang-greet sang aton mga utod. Kaya ti, gabantay gini siya galantaw. Donde, abot ko galantaw ka gina. Donde Blanca, kumpari ko gini. Primo Caloy Espinosa, Priruel, Jeffrey, Randy, and Lisel Fuertes, exclusive distributor sang Meriton nga Pinta. Nong Noel, Chia, good morning. President Celso sa mga
classmate ko dira sa Colegio San Agustin, batch 98. Kay Sir Alex Montesa, Sir Stan Vectanio, Priting, Jory Halandoni, Chung Jun, Preclis Nobresada, Pretope, Mayor may Mangilimutan, mga idol ko ni, syempre, Mayor Mark Goles, Kuya Chikoy Davila, Mascara Igos, nga ginapangunahan ni Presidente namon, hindi po ko kasampot, Joy Sobri Vega. Good morning, ma'am, kay Tapursa Familyaran. Bagalan tawag si Tapursa ba? Vice Mayor Elcid Familyaran. Good morning, kag sa tanan ng slate sang Aksyon Radyo Bacolod. So, kadto kita anay sa aton nga abot ko ginahulat yung trivia. Dari lang ged. Ari na. Terence Scott Mueda, good morning. Aaron Orbon, good morning. Si Marlon, hindi pa pamangkot. Nalipat ko pamangkot kay Kong Danatan. Sige lang, kay i-text ko lang na siya, pre. para balota kung sino yung labas. Si Palentiana, pa ka mo ni pre. Okay, question number 1. Historia Especial Trivia. Rektahon ko na ni kay 8:54 na. So, ma-question ko subong. Daranta ka mo time na makahanda. Mahatag kita sa atong trivia question. Pulo, gid ni kabilog. So, pamati lang kamo. Kaya ang mga question report kahapos nga do ipanghatag na lang naton. Galing gusto gin namon, mayara kamo sang participation, mayara kamo sang ma-share nyo man na. Ining maayo nga balita nga aton permi nga ginahatag dire. Okay, question number 1. Dapat answer kamo ha. Precise nga answer ha, insakto nga answer ha, sa sila nga mga question. Kag hindi ka mo maka-answer kung naara ka mo sa radyo. Dapat kadtuwi ka mo sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Historia Especial. Okay. Question number 1, pila tanan ka mga barangay ang makita sa syudad sa Bacolod? Question number 1, pila tanan ka mga barangay ang makita sa syudad sang Bacolod? Nan, hapos-hapos na ginaya. Question number 2. Ano ang ngalan sang isa ka library nga makita diri sa syudad sa Bacolod nga abre o kun bukas para sa publiko? Question number 2. Ano ang ngalan sang isa ka library nga makita diri sa Bacolod City? Kag bukas sa publiko. Question number 3. Ang Bacolod City Public Library ginpatukod sang ano nga tuig? Ang Bacolod City Public Library ang ginpatukod sang ano nga tuig? Question number 4. Sang ano nga tuig nagdaog ang Bacolod City Library sa search for most outstanding city library? Nakadaog gali ang Bacolod City Library sa search for outstanding city library. Sang ano ina nga tuig? Okay. Question number 5. Sang ano nga tuig ginpatukod ang Bacolod Central Market? Sang ano nga tuig ginpatukod ang Bacolod Central Market? Ay tuod, do nagapati ako nag-learn sang ano nga tuig ginpatukod ang Bacolod Central Market? Question number 5. Question number 6 kita. Sino ang nanguna sa pagpatukod sang Bacolod City Central Market? Sino ang nanguna sa pagpatukod sang Bacolod City Central Market? Okay. Question number 8 dayon. Wala number 7? Sige lang. Bawi-on tala ni next. Question number 8. Ano ang pangalan sang selebrasyon nga ginahiwat diri sa Bacolod City kada una nga semana sang Enero hasta sa una nga semana sang Pebrero? Kita ko na ni mga lanterns di siya. Ano ang pangalan sang selebrasyon nga ginahiwat diri sa Bacolod kada una nga semana sang Enero hasta sa una nga semana sang Pebrero? Okay. Question number 9. Ano ang ginanamin sang tinaga nga laudyat? Ano ang ginanamin sang tinaga nga laudyat? Laudyat. Ano ang ginanamin sang mga tinaga nga laudyat? Okay. Question number 10, last question. Ano ang ngalan sang duha ka sikat nga nagasaot nga ginasaot kada maghiwat ang Bacolodiat Festival diri sa Bacolod? Duha ka sikat gurong ano nga saot. Ay, okay. Ituod ka. May duha gid tuod. Dance gid gali tuod. Sabi ko sapat. Anyway,
Ano ang ngalan sang duha ka sikat nga saot nga ginasaot kada maghiwat sang Bacolod Festival diri sa siyudad sa Bacolod? Di ba? Ano nga ang ngalan sang duha ka sikat nga saot nga ginasaot kada maghiwat sang Bacolod Festival diri sa siyudad sang Bacolod? Ba! Tena, sir, nagsala ko ng biring. Hindi ko na ni masulit. Thank you, Rhea. Salamat, gid. Dali lang, gid. Oo. Dapat simbagid. May nagmuna di. Simbata? Yes. Dapat simbagid ta. Kag hindi na magtinir sang hate sa aton nga heart. Hindi, gid. Kay budlay ina. Okay. So, kadto kita, sa promise naton kay ina, ining tips para sa healthy lifestyle. Mayara kita, siguro makayo kita biskan 5 minutos lang para ikuan ini. Tandaan nyo guys, grabe subong ang stress. Halin sa gira sa Ukraine, pagsaka sang gasolina, pagigo sang pandemya, politika, ang tupad balay mo, kontra mo na kay lain ang iyaya, BBM sa, Lenica, Isko ang sapiyak, dakin ng tranay, kamo wala na kamo kasi napakay, nga sa una, isa man lang kamo na lamisa kung magtong its kamo. Diba? Ya pa ka mo. Pero amo na ang tuhod. But political season, galipas lang ini. Tandaan nyo hindi ka mo maghambal sang masakit nga tinaga sa inyo sig kapareho nga hindi na, babalo ka kung kisa ang pilas kapali mo, pero ang sakit sa dughan nga ginadulot sang inyo malain nga tinaga, masakit nga tinaga, hasta na mintras hindi na siya malipat. Mamayway ka mo, upod ka mo liwat, but ina nga pilas, matampukan lang na. Jutay tingke, mabalik ina, kung may mga matabo naman nga hindi amo. So, nga, kinanglan tagad sa kiton, kinanglan kita magbuya sang hindi amo, sa aton isig kapareho, sa aton mga parinte, sa aton mga utod. Kay politika lang, niwain man to isang tao, to iya nga, hindi na kamo iya magsinapakay, sa mintras, hindi na kamo, sa una share pa kamo laswa, sa subong yati, luto man siya. Gapa nagitlon ka lang kaysa una gapa ginatagaan niya pa kana ginadulungan niya pa kana sang mga sudanda subong wala na tugod niya siyempre grabe ang inyong panindugan sa politika nga wala man kamo may makwa sa ulihi. Char lang. Way man kamo da may makuha, way may binuligay kamo da. Sports lang kay ti at the end of the day kung ano man yung kanon mo sa tulanhan mo, imo inagin pa kamudlayan. Hindi na halin sa politiko nga ginapatay-patayan ninyo. Okay? 20 health tips for 20 health tips for 2022. Una, dapat mo tandaan kung paano kita makapatigayon sining healthy lifestyle. Subo nga grabe ang krisis kag stress sa aton nga pangabuhi. Una, dapat eat healthy. May mga dinalan nga nagahambal nga kung ano kunong imo ginakaon, amo makana. Kung for example, kada adlaw-adlaw, kaong kay mo ya baboy, kaong kay mo ya fats, kaong kay mo fries, kaong kay mo burger, kaong kay mo tanan-tanan, dumako ang tiyan mo, humugot ang imong alipogo, alipoduan. Ti permi ka lang akig, permi ka lang na irritable. Kaya siyempre, tambok ka mo, nung hapo ka, gusto mo, convenient, permi pungko mo, higda ka lang ang higda. Mainitan ka lang diutay, maakig ikaw, makasakit ka sa buot sa priyo mo. Kahit tungod na sa ginakaon mo. Wala, you are what you eat. Gulpe ka lang, karon nagkirig. Tandaan mo na, pero tigin na yung kabudlay. Pero gambalang-bala ko na, pero mayara, mga maintenance cholesterol. Yung akong cholesterol, 300 plus, hindi ko kajindi nga nagamuna. But, amo na bala, hindi tigid mapaktan, gali kung anong structure ng lawas mo, kung ano ikaw kaniwang, kung ikaw, anong ikaw kadako, kung may internal ikaw gali iya nga ginabatsyag wala gid sa may makahambal ikaw nang gid kaugalingon mo. That's why ikaw man ang magkontrol sina, ikaw man ang may sikreto kung paano ina tatapon nan kay balo ka ang aton lawas kuno temple sang Dios ginapahulam lang na sa aton man tatapon. Isa man ko sa salawayon na pero at least medyo nakabasa ko sini medyo ay tuod no. Anyway, number 2, consume less salt and sugar. Kada adlaw ko no, kay mag-inom ta sang soft drinks, pila na kuno ka kutsara, 5 ka kutsara na kuno ka kada inom hindi lang yan siling sa kadlaw, kada inom niyo gid soft drinks. Ti eventually mataas ang sugar mo, ma-diabetes ikaw, worst.
kuan ikaw ano ganing dialysis ikaw. Balo ka mo mga abyan, mga pinalangga, mga taga-aksyon, mga ka-aksyon namon. Mga ka-istorya espesyal namon. Perti ka budlay kung dialysis. Every day sabing office may nagakadto da green na blang color or violet ng color. Nga aga amo na ang ila color. Kaya ti dapat, once in a while, ginaislan ng imo dugo kung may ginadialysis ikaw, kagahig ko ina, dasig ina, kaya bala ka hindi na mayo masala bala sa mga organs naton. So, garikta na, so may mga hilo na ina, may mga problema na ina. Ti, mayo lang na permi, kung may ara ikaw kwarta nga i-supply, 2,000 na bala, lapit na 2,000, ang kada dialysis mo. Ti ang iban, sa isa kasmana, kadua, katatlo amon sina. Sino ang kasarang sina? 2,000 ang 6,000 ang semana, 4,000 ang semana, sa isa ka bulan, 12,000. Pila gidabi ang ginasuldo mo? Amo na bla? So dapat, subong pa lang, nga dumayo pang imo pamatsyag, please, kabalo ka gid dapat magtimpla, kabalo ka gid maghatag sang direksyon sa imong ginapangkaon, kabalo ka gid magbalance sa imong ginakaon. Kung pwede man lang nga mga pika kapida, hindi lang pagpatamis ang sugar. Sa una, grabe ko magkalamay, kaya gusto ko, inablan to dulce, gid bla? Pero okay, dad kagle, learn mo man, siyempre damo ka man, gapamati man ta, may mga kabasahan man ta, kung ano kadelikado sa sugar, ano kadelikado sang asin, amo na bla, sang bitsin, kung isa guilty ko na kay, pala, ano ko, masigsarap na bla, ay nako. Pero, ginamat-amat ko man. Ano mo na gani bala, may power gid sa learning, may power gid sa reading, may power gid kung mamati ikaw sang mga impormasyon. Okay, so number 3, reduce intake of harmful fats. Ano ang mga harmful fats? Ining mga ginakaon naton ba? Ining mga fast food, inang dasig-dasig. Balo ka, ang patatas na blang ginimo fries na, ginalunod na sa hindi mahamak nga mantika. Kag-absorb ina mantika, tandaan nyo na. Dira pala nga daan nga punto, fats gina, grabe gina iya. Mahimo na sa starch, mahimo na sa sugar sa ulihe. Amo na diabetes man. Kag ang mga burger na hamak mo fast food, hamak mo pila lang ka minuton lutuon. Nga dapat ya ang mga karni, ang mga baboy dapat malaga mo na siya para ang pag-digest mo nami. Hindi man ko doktor, pero siyempre amo na pero mi alin sa gamay tang gina-reiterate sa aton, eat healthy foods. Eat healthy food. Dapat food lang na asaway na sa S. Food. Kaya ang food na tanan na ginakaon ta, ang ibang gambal foods hindi na siya. Okay? Avoid harmful use of alcohol. Likawan ko no, ang masami nga pag-inom sa... Pwede ni ma-skip, dalangin. Pati ka na. Avoid harmful use of alcohol. Mag-inom ka mo, okasyon lang. Sa una, i-share ko lang sa inyo. Grabe. Isa ko guro sa mga dungol. Kabalo ka, prangka, kuya mo. Isa ko sa mga grabe mag-shot sang una. Sang mga panahon nga hindi pa kita amo nakasako bla. Ti subong na learn ko na nga andaman ko ing lawas ko kay ti amo na ni ang skrito ko. Kung mapugdahi ko, ano na lang ang pangabuhi ko. Amo na bla, ano na lang mga kabataan. So, once in a while, gusto ko mo mag-enjoy, di ara, shot. Pero sa una, every day, every other day, shot. Wala ko may nakuha na mutoy ka pa permi. Kada kuha mo, wala ka na kanon sa bulsa mo, how much more? Ining imo pagpangabuhi, pila lang ang sweldo mo. Imagine na bala, ang minimum subong butang ta 400. Baklan mo isa ka Red Horse, isa ka litro. Sobra sinadaan, 120 na. Tapos now, pila na lang bilin sa imo, 300 na lang, baklan mo bugas, baklan mo sudan, baklan mo bayo sang kabataan mo, mangayo tinapay, paano pag-igos naman? Hindi ko pati nga mag-igo na. Daling once in a while, kung may extra ka, nami gidya shot, kaya nga kisa dira ka nagkapanumdom, dira ka nag-express sang heart mo, sa mga amigo, makakadlaw ka, nga kinanglan mo man, bilang healthy well-being, bla, inang hindi ka bla, mangin stuck na lang sa obra mo, hindi, dira ka na lang, kakapoy man, kung kisa mo na siya ang gaigo man sa stress, sa lain naman nga bagay, hypertension and all, sa imo, sa kapoy, ka-stress sang imo ginapang obra. Alay, nalingawon ako. Don't smoke! Skip ko na lang ni. Char lang. Don't smoke. Sino sirilyo man ta. Pero hindi amos na kagrabe. Don't smoke kuno. Kaya cause ni siya kuno sang
perti kadamo-damo nga masakit. 15.9 million Filipino adults who smoke ang naga-smoke. Bo, grabe. Hindi sobra guro Ginapakigbato, nga sobra. Anyway, grabe gali ni mga masakit. Heart disease, stroke. Hindi maisip Anyway, manami gid nga wala ka naga-smoke. Kati eventually, halit giniya. Masupot giniya sa imo nga lungs, kag perdihon niya giniya ang imo nga lawas. May nagambato gani, nga amo na bla, permita bla ginambal, nga may advice sa naga-smoke, nga ikaw tagpila subong ang Marlboro, pila subong ang Camel, otso, kung ginsupot mo na, may sports car ka na, pila ka to, pila ka to, ka naga-sigarilyo, 50 years. Otso times 24 hours, pila ka bilog, isa ka kaha, times week, times month, times, imagine na 4.5 million ang nakwarta mo tani kung wala ka na naga-smoke. Di ambal sa naga-smoke. Ikaw naga-smoke ka, wala. Siningsang tao, wala kuya. Di sa naga-smoke, di ng sports car mo. Pilosopo ang tuntoy ay. Anyway, but hindi gid nami magsigarilyo. Be active. Dapat kuno, hindi lang ta mapungko sa isa kahigad. Kay magluwas nga tinamad ina nga panggawi. Tapos kaon, mapungko sa higad. Ang lawas mo, hindi magiho. Ang mga fats mo ang mga, kung ano ang mga masakit sa lawas mo, sa digestion mo, hindi mo na iya makuan. Hindi mo siya ma-burn. Ang kung ano man nga fats nga imo nga gin-store sa bilog nga adlaw mo, ging kaon nimo. Dapat magyuho-giho kagid. Kaya balo ka, ang exercise kuno, hindi lang sa aga-apekto na sa mind, ga-apekto na sa heart, spiritually. Kung peri bala ko nag-exercise ka, kay bilog nga adlaw mo pagsika, active ka, suli na sa pagpati nga kung mag-exercise ka, bilog nga daw kapuyon ako. No. Ako experience ko, sa ako nang yabas, isa sa inyo lain man. Gapagsiko na iya, ga-active akong mind, damo-damo ko maobra, kadagiyo. Kung nag-exercise ko na, which usually every week, 2-3 times exercise, pila mo lang, it will take 10-15 minutes ang time mo. Diba? Nga, iamon mo na kaya ay ka nakadali, basta mag-iho mo lang ang imo nga lawas. Always check your blood pressure. Balo ka ang high blood, isa sa pinakatraidor nga balatian sang tao. So, dapat i-check mo gina sa always ang imo nga dugo. Dapat may aragi ka mo equipment sa inyo balay nga ulos maka-check up pagin nga may mga ganapang inom na nga bulong. Kaya nag-edad na ta? Hindi ta na pagbutig? Last na lang guro, kay do 9-10 Get tested. Tiyan mo na to, check up. Get vaccinated. COVID-19. Practice safe sex. May importante man akong kisa. Isa lang ka partner. Hindi na magalay doble. Kay grabe subong ang kaso sang HIV/AIDS. Grabe subong. Maulat ka pa. Nga malatnan kasi na. Or siyempre, loyalty mo sa partner mo Kayo, kung kisa, may mga time sa kabuhi ita nga hindi na manikawan, but choose always ang insakto. Choose always sang insakto nga move. Kay i-bless ka gid. Okay? So, dira lang tanay Salamat gid ba may dlaw kita ni kay Councilor Ising Israel Salanga. Kay siguro makabalik ni siya tunga sang May. Hindi ta kabalo, but eventually mabalik man dia. Si Councilor Ising Salanga. Mga tagpalamati namon, salamat gid sa inyo pag-upod sa akon subong nga adlaw ng Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Bo dumalipatan ko ba si Ma'am Vanessa? Tito Rued Meliesa, good morning. 6 days na lang mapuli na siya. Diri sa syudad sang Bacolod, halin sa USA. Rosemary Valois, good morning. Lucrecia Gabo, Bugna, Barangay 61. Okay, so hindi na ako makapadugay. Salamat gid. Amo to bra reiterate naton. Jobs tayo. Nga bilog nga semana sako kita. Bilog nga semana gapangita kita sa aton pangabuhian para makakaon. Subong adlaw aton man pakanon ang aton espiritu, ang aton nga soul pagi sa pagpamati sa pulong sang Dios. Mayong aga mga taga-aksyon, ini si Max Salanga kag iniang Aksyon Radyo Bacolod. This news update is brought to you by